Protocol umpisa Abril 1. Sa mga balita nasyonal, DOH nagrekomendar sa isa ka semana nga pagpalawig sang ECQ sa NCR Plus Bubble. Mga senador, ginabiyabi ang pagtugot sa mga pribado nga sektor nga magbakal sang kaugalingon nga bakuna. Maayong aga Bacolod, maayong aga Balugawahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Miyerkules Santo, Marso 31, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatuno. Aksyon, Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Good morning, Miyerkules Santo, kita Aksyon Doors, no? Yes, good morning, Action Boy. Aton mga ka-aksyon. Yes, Miyerkules Santo, buwas, Webes Santo kay Miyerkules Santo, subong mo, no? Holy Wednesday, no? Muna, umuwi mo na. Thursday, Monday, Thursday, di ba? Monday. Monday, Thursday. Kung Friday, Good Friday. Yes. Kung Saturday. Kung Saturday, Sabado de Gloria. Black Saturday. Pag-English ko, sugod ka na English. Sige lang bala. Taho mo lang English. Tikay nalimtan ko kung ano. Good morning na sa aton dira nga mga ka-aksyon. Alex Montesa, maayong aga. Sa kay Rodelyn Alvarez Bayabado, Josette Magua de los Reyes, kay Paul Street Party King. Muna isang Paul Member Street na siya sa Energy Fans Club Action Boy. Nakita ko, Ay, na siya? nag-join siya sa Okay. group. Nag-thank you, gid siya Action Boy. Nag-thank you, gid siya sa sa matani kon kuan bala nang ang inablang kontra sa daw kun ang tutuod mo gid bala tani nga ngalan, no? Oo. Kay Paul Street Party King ya sa brahan niya mo. Oo. No? Oh, kay para mas magintani kung ang tuod-tuod nga ngalan ni Paul Street Party King, no? Para mag-greet naman siya, gid mismo. Gani man. Kaya iya family. Karon hindi ka na mabalaan karon kung sino ka gid, no? Sige, Raymond sa kadugayan balaan ta na. Si Dennis mabalaan niya na. Sa kadugay nga proseso, boy. Si Raymond Paalimpuangon, good morning man. Via Jonathan, maayong aga sa imo. Kag kay Nenita Calamba Figueroa, Andrew Mangilan Villarosa, sa kay Ragnarok Mungon, sa taga Gardenville Tangob Gulo lami nagid sa Darley kay Darley Tamon. Sally De Sousa from some village, keep safe everyone. Art Mabiara, good morning. Sige, Action Doors. Si Bembe Matiliano Maalihan, good morning man from Aba, Saudi Arabia. Jolo Romero Dablo, good morning dra sa may Ruming, Barangay Ruming, Isabela. Marilu Kahile, good morning man, God bless. Joseph Pacifico, good morning Action Boy, kay Action Dorel, watching live from Pusoy Kapihan. Si Rosalinda Buenafe, si Leti Cerveza, Jomar Halipa, Donald Garcia Cag, Mary Rose Dilejero. Good morning man, Tita Hana Gacho Peruelo, dra sa may barangay Sagasa. Kay Sir Jenny Olate, good morning sa imo. Rajan Tan Villalon, good morning Rajan. Athea Kim Eriman, good morning man. Ma'am Vanessa Mayo, thank you sa 50 stars. Yes. Good afternoon, ARB Connection Boy. Kay Ma'am Maria Luisa Melos, maayong aga sa imo, Ma'am Luing. Kay Miss Kelly Jelly, thank you, gid, sa 100 stars. Yes, thank you very much. Yes, Blessed Holy Wednesday, ARB, good morning, Action Boy. And Dorel, also sa family niya sa DSB, kag kay Mr. Beboy Villasor, kay Ma'am Vanessa Mayo, Sir Noel Amar, kag tanan niya members ng Energy Fans Club. Kay sino ka nga na Helen Marfil. Yes. Si Christ Carrie Paul Javier Tanatan, Action Boy, good morning man sa imo dira, sir. Kayo di Torts, good morning. Yudi. Yudi. Jessime Irem, ang agaman, watching live from Don Salvador Benedicto.
Si Ma'am Romela Arevalo, good morning man. Ilustre Arevalo, dira sa Bago City, no? Kay Heves Rosca Gamoso, watching from Timor-Leste. Uy, ato sa Timor-Leste, gali, East Timor. Kabalo ka na sa country mo na. Pati lang ko, Aksyon Aran na sa Boy. Southeast Asia man. Galing. Timor, Okay. Timor-Leste. Sampag SEA Games na, no? Na. Dumduman ko na. Bebong Bayona, sa kay Rochelle Turbela. Kay Rochelle, Rochelle niya. Sige. Binong 70. Good morning mga kuno sa kay Lily. Art Baviera, watching from Biao, Binalbagan. Ako ginatamyaw niya gali ang pamilya Baviera sa Barangay Biao sa Binalbagan. May Idol, Bobu. Sige. Guillermo Clarito, may agaman. Ginatamyaw niya man si Miguel Brillano. Ryan Ligaspi Castor, watching from Canduni. Rochelle Evangelista, good morning. Ang great yaw niya, good morning, Aksyon Boy, ka-sexy, gita. Si Rochelle. Good morning, Aksyon Boy, ka-sexy. Sexy ko na sa imo, Aksyon Gano Boy. yun. Sexy kang tahom. With your, ano color na sa bayo man? Pagtawag siya naman? Aqua blue. Ay, hindi man aqua blue. Basta blue na lang. Basta family of blue. Family of blue na lang. Correct. Layo mo siya mag-blue-green. Ikaw ya daw, ano ka, lady in black? Pardo ka. Daw ka blackbird lang. Ay, kala. Philip Isulat from Buen Retiro, Talisay City. Elvin Hilongos, Elvic Jan Hilongos, good morning dira sa imo. Carol Mondoya, yada, good morning sa imo. Kay Rods Bakirisa, watching from Barangay Bata, Bacolod City. Sa kay Maui Kanyada Jr., good morning dira sa imo. Kay Rose Wenner sa Germany, may agaman. Remia Garcia, ay, good morning. Kay Migo naton One Ball Gallo, may aga dira sa Las Vegas, Nevada. Jerry Enriquez, good morning man. Sa kay Maria Rivera Murayama dira sa Japan. Kay of course sa kay Phil Alonsagay kag Ma'am Eleanor Fukuda sa Tokyo, Japan. Good morning man. Sige. Standby na sa aton nga mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 16 minutos na nagaligad sa tak ng alas 6. Detalya na sa aton mga balita lokal. Ginanunsyo ni Bacolod City Administrator M.A. nga sirado ang mga resort sa Barangay Punta Taytay sa Easter Sunday o kung Domingo de Pascua, Abril 4. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Ang nga ini ang nakasugdan sa ila pagsapol kaupo ng mga resorts owners sa Barangay Punta Taytay sa tuyo nga makontrol ang giyosan publiko. Ginalantaw sa mga opisyal sa syudad nga mas maramo ang tao nga magkadto sa resorts adlaw sang Easter Sunday nga mahimo halinan sa paglapas sang minimum health protocols kag pagsaka sang COVID-19 infections. Samtang natala naman magasapol karon nga adlaw ang mga opisyal sa syudad sa mga Highland Resorts owners agon mga pangabay ang parehong apelasyon nga kung mahimo magsira sa adlaw sang Domingo o kon Easter Sunday. Umpisa Abril 1, 2021, liwat nga ipatuman sa gobyerno probinsyal ang travel protocol nga nag-obligar sa mga travelers nga magpa-swab test kag quarantine pag-abot sa Negros Occidental. Sulo kay Governor Bong Lacson, ini nga pagsulundan lakip sa bagong executive order nga iya iga-issue nga nagapalawig sa implementasyon sa Modified General Community Quarantine tubtob Abril 30, 2021. Ginklaro ni Lacson nga subject pa sa pag-review sa National Interagency Task Force ang EO agud may
kabaluan kung ini ang may pagsupak sa pagsulundan sa gobyerno nasyonal. Duga pa sa gobernador magapabilin sa gihapon ang implementasyon sa S-Pass permit kag staysafe.ph application nga nasaad sa Resolution 101 sa NIATF. Ini nga resolution ang wala nag-obligar sa mga travelers nga magpa-swab test kag quarantine pag-abot sa probinsya kundi magpresentar o kung ang ipagpresentar na lamang sa negative RT-PCR test 72 oras antes ang pagbiyahe. Apang ang negative RT-PCR test result ang wala gina-require sa mga nagabiyahe sa sulod sang Western Visayas. Well, first and foremost, to state that the province is still under MGCQ. And at the same time, we will also state that we will be swabbing upon entry in airports and seaports. This EO will be subject to review anyway. We will hear from them if they say that we are violating. Kabagin sang pahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Ginpasiguro naman ni Councilor Renesito Numero ang chair sa Quarantine Center Action Team nga may nakakaigo nga isolation facility sa siyudad sang Bacolod kasunod sa pagsaka sang COVID-19 cases. Sunod sa kay Numero, may 2-3 ka mga public schools nga ginausar karon para sa mga COVID-19 positive. Mayara man sang evacuation center sa Vista Alegre ang gin-convert bilang isolation facility. Isa ka hotel sa syudad, isa ka pribadong eskwelahan nga wala na ginausar sa Barangay Alihis, kag ang 64-room isolation facility sa Barangay Alihis. Duha pa ni Numero sa tiyon nga mga kinahanglan ang dugang nga mga isolation facilities, mayara man sa mga public schools nga ginusar sadto bilang quarantine facility sa mga locally stranded individuals. Ginpahatag Numero, sarang ini nga mausar bangod wala man sa limited face-to-face classes, kag wala naman gina-quarantine ng mga LSI sila pag-abot sa syudad. Tub-tub lamang last stress ang hapon, Marso 31, 2021 ang trabaho sa Kapitolyo Provincial sang Negros Occidental. Ini ang mando ni Governor Bong Lacson nga ginpermahan kahapon sang hapon. Sunod sa gobernador, ginpalipot ang oras sa pagtrabaho agud matagan sang malawig nga tion ang mga empleyado nga makapreparar sa selebrasyon sang Semana Santa. Apang ginklaro ni Lacson nga magapadayon sa gihapon ang trabaho o kon vital kag essential services pareho sang hospital, security kag emergency personnel. Gindeklarar nga special non-working day ang Marso 31 sa siyudad sang Himamaylan, Negros Occidental. Ini ang ginanunsyo sang Malacanang paagi kay Executive Secretary Salvador Mijaldea. Sa Proclamation number 1125 na pitsahan Marso 26, ang Marso 31 amo ang pagsaulog sang Charter Anniversary sang Himayaan Festival sa Himamaylan. Ang magpartisipar sa selebrasyon ang ginbanduanan nga magsunod sa community quarantine, social distancing kag iban pa nga public health measures. Ini nga deklarasyon ang inaaprobahan man ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang unang Charter Anniversary celebration sa Himamaylan ang ginpatigayon sa tong Marso 30 tuig 2002. Ginpahayag ni Police Major Sherlock Gabana ang head sang PNP Contact Tracing Team sa siyudad sang Bacolod nga yara sa gihapon ang kabudlayan sa mga wala nagakooperar nga pasyente. Sudo kay Gabana, ginatagan nila sang warning ang mga pasyente nga madakpan nga nagbutig sa mga impormasyon nga ila ginahatag sa contact tracers. Palayag pa ni Gabana, bangod sa liwat nga pagsaka sa COVID-19 cases sa syudad, na-utilize ang 52 ka PNP contact tracers kag 90 ka DILG contact tracers. Dugang pa ni Gabana, masarangan pa man sa mga personnel ang contact tracing kag on standby man ang iba nga PNP contact tracers nga ginbalik sa mga police stations kung kinahanglan sila ipang recall. Nagdugang sang duha ka bago nga nagpositibo sa coronavirus disease o COVID-19 sa mga miyembro sang kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Sunod kay NOCPO Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, karon may 3 na nga aktibo sa dinagdangat na sa 45 tanan ang nagpositibo sa among virus. Sunod pa kay Donasco, ang 3 yara na sa isolation facility kag luwas naman sa katalagman. Ang 2 ka bago nga nagpositibo makabing nga local cases bangod wala man sang travel history. Sa gihapon padayon ang swab testing sa mga kapulisan para masigurado ang ila sini nga safety. Nalumos kag napatay ang isa ka senior citizen nga mangingisda sang Lunes sang aga sa Sitio Bagakay, Barangay Daan, Banwa, Syudad sang Kabankalan. Ang biktima ang ginkilala kay Michael Gatilogo, 60 anyos, nagapuyo sa amuman nga lugar. Sunod sa panaysayon sang asawa nga si Joy sa otoridad, upod sila sang napatay kag 2 ka anak
nga nagpanguha sang alimango mga alas 5 sang aga kag mga alas 7:15 natalupangdan nga wala nagagiyo ang bana nga yara sa tubig sa kilid sang ilang nga fish net. Sa investigasyon sang kapulisan wala naman sang foul play nga makitaan sa lawas sang napatay. Ang napatay ang may ginabatsyag nga sakit sa tagipusoon o kon sa korason kag may ginamintinan man nga bulong. Sa duga naton nga balita lokal, hindi naman makumpirmar sa NOCPO kung may vigilante nga grupo sa probinsya nga nagapamatay sa mga persona nga may kaso sa illegal nga droga. Suno kay NOCPO Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, wala pa sang ebidensya ginauyatan ng otoridad sa among aligasyon. Suno pa kay Donasco, padayon man ang ilang investigasyon para makilala kung madakpan ang mga suspetsado. Apang palayag ni Donasco nga dako man ang posibilidad nga sila lang man nga grupo sa mga nagabaligya sa illegal nga droga ang nagapinatyanay. DOH nagrekomendar sa isa ka semana nga pagpalawig sang ECQ sa NCR Plus Bubble. Samtang mga senador ginabiabi ang pagtugot sa mga pribado nga sektor nga magbakal sang kaugalingon nga bakuna. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa aton mga Sakay Donna Navarte Macario, good morning dira sa imo. Sakay Marlon Deriada. Kag Suzette Pahe Marhen, watching from Barangay 30. Christine Menias Villalobos, kay Levi Lacorte. Fred Harloyan, from Fred sa Dublin, Ireland. Okay. Kay Annalyn Torremiliano, dira sa Barangay Pahanokoy. Good morning, Manda. Isa mo dira. Te, ano alang tuto. Kay Christ Carifold, Javier Tanatan. Ano ni ko naman niya? Kanya kanugon, I'm sad, hindi nakalambot sa akong greetings to persons na lang after. Nabasa ko bala kagina. Siguro kabate. Siguro kabate. Sad. Oo. Nabasa ko kagina. Sir, ang imo nga greetings. Yes. Leo Talaban, good morning man sa imo dira sa Barangay Manghanoy, La Castellana. No? Evelyn Nipomuceno, maing agaman. Kay Rosalina Arellano Espadero. Robert Roma. Kay Justino Hontiveros II. Good morning, man. Maria Teresa Jovelenia. Sige, Action Doors.
Good morning. Good morning man kay Alex Monteza, kay Ma'am Cory Vidaham, ayong aga dala sa may Kuwait. Kay Sir Titihoka Titangata, good morning. Morena, Kia, ano to isa? Kia Ora? Kaya ora. Kia Ora. Leo Santuele Quirino, good morning. Ga-monitor ko di May ilang aga dala sa family Quirino sang Sulayag. Buta. Sulayag man? Kasi yung sila yun. Ay, kalain. May pagklaro si Sir Rochelle Evangelista. Yung klaro. Okay na siya. May mga clarifications and action boy. Nancy Aliosa Barba, good morning. Kay Glycia Avlas, mayong agaman. Sa Canada ni siya. Sa Canada. Good morning. Kay Josie Ardu Lim. Mangkot ko tani, kung magpuli ako subong sa Rojas, kung magbalik ako diri sa Bacolod, kung i-quarantine pa ako. Wala ba ta Wala quarantine? niya, Western Visayas. Wala ba ta quarantine? Subong kung magbalik ka, basta Yes. negative lang imong RT-PCR test. Correct. Kaya Pilton Lipura, good morning man, dere sa may Pasay City. God bless Aksyon Radio. Yes. Kay Rose Wenner, dira sa Germany, maing aga man dira sa imo Rose. Sa kay Teresa Linaha Kayaw, kag Jean Buerom. Pare ko Arlene Buerom, good morning man. Si Migo Torco Jungko, maing aga man dira. Garde Honrades, mula dito sa Tabadyang, Murcia. Magandang umaga mula dito sa sitio Tabadyang, Murcia. Yes, Sa Tabadyang, good Tagalog na morning. nadaslaya mo? Ha? Sa Tagalog na sa Tabadyang. In fairness. Ganun. Yes. Sige, good morning. Sa tanang taga Banwa sa Murcia, La Castellana, Isabela, Binalbagan, Hinubaan. Dapat rin mga listener action boy din pa. Si Palay. Palay. La Carlota. Dumuli ko pa mention ang taga La Carlota. Especially ang taga Yubu. La Carlota. Correct. Mga taga ba? Good morning, Yubo. Idra sa inyo. Ano ka ng eskwelahan to? Miguel Mundia? Buta kay wala ko to kaupod sa Ay, inyo. kay wala ka to. Yes, wala ko Oo. na witness ang mga mga sacrifices and struggles. Sacrifices gidya. Mga struggles mo lang Pero may nabala ako hindi ko ganyan malimtan niya, pirme. Correct. Pero hindi ko lang pagyan bakit ako sulit doors, no? Eugene Flores, good morning man. Araman si Francis Ryan Capilenio. Good morning. And JR Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:32. Detalye na sa aton mga balita nasyonal.
Nagrekomendar ang DOH ang isa ka semana nga pagpalawig sa enhanced community quarantine ukon ECQ sa Metro Manila kagatupad nga malugar kasunod sa pagsaka sang COVID-19 cases. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ginrekomendar ang pagpalawig sang ECQ apang wala pa sang pinal nga desisyon. Ginpahayag man ni Vergere nga ang DOH kag ang National Economic and Development Authority ang nagapatigayon sang cost-benefit analysis para mahibaluan ang impact sang ECQ extension sa ekonomiya kag public health. Ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte kay Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga pirmahan ang dokumento agud tugutan nga maka-import ang mga pribado nga sektor sang bakuna kontra COVID-19 sa public address sang Presidente Lunes sang gabi Marso 29. Ginpahayag sini nga madamo nga negosyante ang gusto magbakal sang bakuna para sa ilang mga empleyado. Patag sang Presidente iniagod mabuksan na ang ekonomiya kag ang mga factories nga wala sang trabahante bangod sa madamo nga restrictions sa hulag sang tawo. Suno pa sa Presidente wala sang problema sa iya bisan ano pa kadamo ang baklon sa mga pribado nga sektor. Lunes sang hapon Marso 29 nag-abot ang ginbakal sang gobyerno nga 1 milyon nga doses sang COVID-19 vaccine nga himo naman sang Sinovac. Ginaabi-abi sa mga senador ang desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte nga tugutan ang mga private sector nga mag-import sa COVID-19 vaccines. Sunod kay Senate President Vicente Soto III, ang desisyon sa Presidente ang magadula sang kakulba sa pila ka mga sektor angot sa aligasyon nga may mga luyag mag-corner sa pagbakal sang bakuna. Gindayaw ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri ang desisyon sa Presidente bangod ini makabulig sa vaccination program sang gobyerno kag mas maramo nga tao ang mabakunahan sa madali nga panahon. Ginpahayag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga may gamay nga pagkatrasar sa delivery sang bakuna gikan sa COVAX facility bangod sa logistical nga problema. Ginhimo ni Galvez ang palayag matapos ginpahibalo sa COVAX facility nga matrasar ang delivery sa doses sang bakuna gikan sa Serum Institute of India sa bulan sang Marso kag Abril bangod sa mataas nga demand sang bakuna sa India. Bangod sini maapektuhan ang plano sa gobyerno nga mapasaka ang kadamuon sa mabakunahan sa kada adlaw. Samtang ginklaro sa Malacanang ang mga private sector nga na-require sang tripartite agreement bisan nga gintugutan ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga kompanya nga magbakal sang kaugalingon nila nga supply sang COVID-19 vaccines. Ginpahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque ang importation ang subject sa tripartite agreement. Sunod kay Roque, ang mga available nga bakuna ang dapat may emergency use authorization kag hindi pwede mabaligya komersyal. Ginpatag man ni Roque nga covered man sang COVID-19 Vaccination Program Act ang mga pribado nga kompanya nga magsulod sa tripartite agreement upod ang gobyerno kag vaccine manufacturers. Naglabot na sa 656,331 kamatao ang bakunahan sa Department of Health o kung DOH sa bugos nga pungsod umalin sa nag-umpisa ang vaccination program sa gobyerno. Ang 656,331 nga nabakunahan ang kabaylo sa 80.23% sa nakapain nga doses para sa unang nga rollout. May 2,494 ka vaccination sites naman ang natukod sa 17 ka rehiyon sa Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. Kag sa aton mga ka-aksyon, D3 Bio. Ang Tambay na sa Action Report, second portion, upod Action, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition, upod gyapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabal. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko,
Sa Bacolod, Aksyon Radio!